Maayong hapon Negros, ini ang Digicast Negros X. Amon igadulong sa inyo ang nagapanguna nga mga balita sa isa sa Negros subong nga adlaw. Update ninyo kami via Facebook, YouTube kag sa KCAT Channel 11. Inyo man kami mabatian sa FMR Bacolod 91.1. Kagyari ng top 10 nga mga balita subong nga adlaw. Mrs. Patay matapos gintiro ni Mr. Bangod sa pagpangimon. Epekto sa duha ka mga ginapaabot nga bagyo, mabatsagan sa madason nga semana. Mga tripulante sa Victorias kag bangkay sang ila kaupod, nagbalik na sa Negros. Mayor Neil Lizares kag iya misis nga mapapili bilang alkalde, magapanumpa sa Partido Lakas. Kag sa good vibes, may bagong Japanese restaurant sa Bacolod City. Tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, epekto sang duha ka mga ginapaabot nga bagyo mabatyagan sa madason nga semana. Ang low pressure area sa far northeastern portion sa Pilipinas ang ginapaabot nga mag-develop sa isa ka bagyo sa Lunes tubtub Miyerkules. Pero makita sa tracks ang bagyo nga hindi ini maglandfall sa Pilipinas. Pero posible nga pabaskugon sini ang hangin habagat sa northern kag central Luzon. Ang isa naman ka weather disturbance nga malayo pa sa Pilipinas kag yara sa eastern section sang Mindanao, ang subong wala pa sang epekto sa Pilipinas samtang nagapasulod sa Philippine Sea. Pero sumugod Huwebes tubtub mag-weekend, next week magasulod na ini sa PAR. Kag mapalapit sa eastern section naman sang Luzon samtang nagagiho pa west-northwest. Gamay man ang tsansa nga maglandfall ini sa Pilipinas, pero sa gihapon ginapaabot man nga iga-enhance naman sini ang habagat nga amo ang magadala sang pag-ulan sa western section sang Pilipinas. Pwede pa magbago ang lakat sang sini nga mga weather disturbances suno sa pag-asa, gani nagakadapat nga i-monitor. Sa number 9, 1,000 ka mga libre nga tickets plus raffle prizes ang natalana sa screening sang Bacolod Film Festival. Sa 200 pesos nga ticket, may 5 na ka short films ang sarang matanaw sa nahauna nga 2-day film screening sang Bacolod Film Festival sa Setyembre 12 kag 15. Pero magluwas sa mga pelikula nga himo sa mga local filmmakers, pwede man magdaog ang mga moviegoers sang iPhone kag iban pa nga raffle prizes. Ginsiling ni Councilor M. Ang, pamuno sang Committee on History, Culture and Arts sang Konseho sang Bacolod, ang Film Fest pamaagi sang syudad, agud mapasanyo pa ang creative industry kag matagaan sang kahigayunan ang mga ginapabugal nga obra sang Bacolod nun. Ang mga short films sa Bacolod Film Festival ang matanaw sa Ayala Malls, Capital Central kag SM City, Bacolod Cinema. But they're well made. It's amazing. And the stories are, ang theme naton for the first year of the film festival is Stories with a Smile. So they're really heartwarming stories about life in Bacolod, about Bacolodnons, about our culture. So you get to see a glimpse of the life and culture of Bacolodnons. Sa number 8, kadamuon sa crime incident sa probinsya ang nagdugo sa 329. Inibase sa report sa Negros Occidental PNP sang Huwebes sa Joint Provincial Peace and Order Council kag Provincial Anti-Illegal Drugs Abuse Council meeting. Ginsiling ni Lieutenant Colonel Edison Garcia, ang Deputy Provincial Director for Operations nga sang 2023 humalin Enero tubtob Agosto. May 3,037 ka mga crime incidents nga na-record, kag subong nagdubo ini sa 2,208. Suno kay Garcia, ang pagdubo sa crime incidents tugaman sa padayon nga pagpatuman sa Enhanced Management Police Operations, Police Integrated Patrol System, kag pagpabaskog sa police visibility. Nakip man diri ang mga checkpoint operations. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, ang pagpamatok sa krimen continuing efforts ng PNP upod ang local government units.
Sa number 7, mga barangay nga wala nagapatuman sa barangay drug clearing program ang sarang mapinahan. Samtang Bacolod LGU ang nagapasanyog sang anti-illegal drugs campaign sini. May report si Nico Delfin. Ang Bacolod City ang makabig may pinakamanubo nga compliance sa Western Visayas sa drug clearing program ngayara sa 34.43%, kundiin 21 pa lang sa 61 ka barangay ang ginakabig drug cleared base sa Oversight Committee on Barangay Drug Clearing Program. Sa ginaplano nga pagdeklarar ni Mayor Albi Benitez ang all-out war kontra illegal nga droga, iya ginpalabot sa mga natungdan nga ahensya. Nalakip na diri ang Department of the Interior and Local Government ang paghatag atensyon sa mga barangay nga nagapabilin mataas ang drug affectation sa illegal nga droga. It's sad to hear people say, oh, diri, hari dia mga drug addicts, amo ni diri sila natago. And it's a common knowledge and then we don't do anything about it. So it is something that we should pursue. And ensure nga kung dira din siya, how do you clear it? What steps should be taken so that we can ensure that we have a drug-free city? Ginsiling ni Bacolod DILG Head Christian Nagaynay nga ang mga barangay officials nga wala sang compliance, ilabi na ang mga nagapabilin seriously affected areas ang sarang pinahan. Sandig sa mapalabot nga reklamo sa DILG kag sa Office of the Ombudsman. Nakasaad sa Memorandum Circular sang DILG sang 2022 angot sa Revitalization and Sustainability of Implementation of Barangay Drug Clearing Program ngang mapaslawan nga local officials sa pagpatuman sang tikang kontra illegal nga droga nga nabase man sa Republic Act 9165 ang sarang magpangatubang sang administrative cases. Nalakip diri ang gross negligence kag dereliction of duty. There will be complaints that will have to be lodged to proper channels, Sanggunian, Panlungsod as the disciplining authority or si Ombudsman. That will be possible. Nagapati si Nagaynay nga dapat ma-evaluate sa matulid ang ginihimo nga intelligence monitoring kag enforcement operation sa mga barangay nga hasta karon nagapabilin pa nga seriously affected sa illegal nga droga. Number one, gina-call out ina sa nato, no? And we have a mechanism, reporting mechanism man ina. And we are providing man copies of the compliance to the Office of the City Mayor for the information. Because that is part of our oversight and in supervision. Hindi kami a borderline balance sa control. Supervision is different from control. So gitanaw na naton as much as possible you do conduct your meetings and they are being reminded every month. Sa iga-deklarar nga all-out war kontra illegal nga droga sang alkalde, ginpasalig niya nga ini ag hindi mangin bayolente. Kaupod ng Department of Social Welfare and Development kag iban pa nga ahensya sang gobyerno ginalauman nga matagaan prioridad ang paghatag kahigayunan sa mga ginakabig recovering persons who uses drugs ukon RP wood nga magbag-o kag makabulig sa komunidad. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 6, mga tripulante gikan sa Victorias kag bangkay sang kaupod sini ang nagbalik na sa Negros. Nagpauli na balik sa Negros Occidental ang mga tripulante nga ginstrafing sang bantay dagat sa Maridejo, Cebu sang Setyembre 3. Bitbit man nila ang bangkay sang ila kaupod nga si Rex de la Cruz. Samtang yara naman karon sa kustodiya sang Madridejos PNP ang ginaalegar mga katapos sang bantay dagat nga suspect sa pag-strafing sa ila. Suno kay Michael Quebrar, ang commanding officer sa Philippine Coast Guard Victoria City Substation, ginsubject sa paraffin test ang 4. Ginahulat sa PNP ang resulta sa paraffin test para mahibaluan kung sila ang sa likod sa pagtiro sa mga mananagat nga nagresulta sa kamatayon ni De La Cruz. Sa number 5, Bacolod LGU nagpaidalom sa evaluation para sa Seal of Good Local Governance. Isa-isa nga nagpaidalom sa assessment and validation ang tagsa ka mga city
Department para sa ginpatigayon nga national evaluation sa Department of the Interior and Local Government sa Bacolod City Government Center. May kantanan ini sa pagkilala sa mga LGU pagi sa Seal of Good Local Governance. Nanginbasihan ini para sa performance-based bonus nga ginapalabot sa mga government employees. Kabahin sa assessment ang financial administration and the sustainability, disaster preparedness, social protection and sensitivity, health compliance and responsiveness, sustainable education, business friendliness and competitiveness, peace and order, environmental management, tourism, kag heritage development, culture, and arts pati na youth development. Nalakip sa nagpaidalom sa validation ang mga barangay nga nagpakita sa best practices sandig sa napulo ka criteria kag competencies. Sa Nobyembre, posible mahibaluan na ang resulta sa DILG evaluation para sa Seal of Good Local Governance. The SDLG right now takes into consideration how the city also takes into its supervision function over its component barangays. Sa number 4, sa tunga sang pagsaka sang kaso sang dengue sa probinsya, gobernador nagapahanumdum sa publiko nga kung maglain na pamatsyag, hindi ini pagkabigon nga daw simple lang nga trangkaso. Mas maayo suno sa gobernador nga magpa-check up agud to mapasiguro nga hindi dengue. Pero sulit-sulit man ang pahanumdum sa publiko nga dapat magmatinlo sa palibot bangod sa sini nga pamaagi mapamatukan kag malikawan ang dengue. Dugang pa sang gobernador, mas maayo kun ipasiguro sa palibot nga wala sang tubig nga sarang matiniran o kung magaserbe nga breeding ground sang lamok. Sa August 31 nga report sa nga Provincial Health Office, nagsaka sa siyam ang dengue-related deaths. Ang dengue cases naman, humalin Enero ang nagsaka sa 214% o kunyara na ini sa 3,234 cases. Continue be aware of our surroundings and always make sure that there is no water impoundment, and that we continue to clean our environment. And more importantly, if you feel sick, do not think it's a simple trangkaso. I would really suggest that you go to your health center and maybe there's a need for a blood test just to make sure that you can rule out dengue. Sa number 3, pag-operate sa mga tenant sa Manokan Country, posible magalawig tubtub Disyembre. Sini nga Setyembre, ginalauman sa Bacolod LGU ang amat-amat nga pag-transfer sa mga tenants sa Manokan sa temporaryo nga baligyaan sa parking area ng SM City Bacolod. Pero ginpahayag ni Mayor Albi Benitez nga sa karon nagadepende sa timetable ng SM Prime Holdings Incorporated ang pagtapos ang ulubrahan sa ilasayluhan nga baligyaan. Wala sang nakita nga problema ang alkalde bisan malawigan pa ang pag-transfer sa mga tenants ilabi na nga nagahilapit ang Mascara Festival kag bisan hasta sa bulan sang Disyembre. Ang SMPHI amo mag-develop sa Manokan Country. Sa ila ginarkilahan nga 3-hectare property sa Bacolod LGU sa reclamation area. Ini ang ginalauman mas magahatag sang dugang atraksyon kag magapalambo sa ekonomiya sang syudad sa palaabuton. Matapos ang temporary area, we will allow dual operation. And eventually phase out ang consider man ang timetable sa SM. So if they can still make it work, Okay lang, mag-extend. Timetable sa SM mga kapatid. Sa number 2, Talisay City Mayor Neil Lizares upod sa pila ka mga incumbent city officials ang magapanumpa sa lakas CMD. Samtang iyaman ginhingadlan ang mga line-up sang ilang nga partido. Sa interview sang media kay Lizares sa pagbukas ng 4th Himos Nicolas Festival sa Talisay City, iya ginsiling nga sila sang iyang nga asawa nga si Attorney Rowena nga magapapili alkalde sa 2025
Bilang talos niya, upod sa pila ka mga incumbent officials ang magaupod sa lakas CMD. Magaupod man ang pila ka mga bag-o nga magapapili sa lakas CMD. Padayon pang ilang nga coordination bahin sa ilang nga pag-swear-in. Nagupod man sadto si Lizares sa PDP laban. Ang iya nga incumbent vice mayor nga si Nicolay Halandoni upod sa pila ka mga incoming candidates sa idalom sang PKT o kon Partido Kusog Talisaynon ang nagpanumpa damlag pa sa Partido Federal ng Pilipinas. Samtang ginhingadla ni Lizares nga yara na sa iyang third term ang ilang nga mangin line-up sa 2025. Mangin tandem ang iya asawa nga si Attorney Rowena kag Vice Mayor Halandoni. Ginapaabot suno kay Lizares nga ang anay Vice Mayor nga si Samuel Shote magapadalagan bilang mayor kag iya mangin kaupod bilang Vice Mayor si Councilor Gab Villasin nga damlag pa nagpanumpa man sa PFP. Kumpleto na ang line-up nila ni Lizares kag may duha ka incumbent councilors ang yara sa ilang nga line-up nga amo Sanday Gorgonio Junjun Treyes kag Ken Thomas Terthdas. Ginapaabot ni Lizares ang suporta ni anay Congressman Francisco Benitez, labi na nga may alliance man sa tungasang Asenso 3rd District sa PKT. Ang desisyon sa asenso sa 3rd District kung sino ang partido ang gina-endorse ng PKT amo na ginasuporta. Tingnan nga si Nicolay kag si Gab nag-swear in sa PFP. That I do not know. Actually, why di ko kabalo, it was a surprise. Nga ara man to si ang piyak abi, ang si Gab Villasin and party. But we're confident na at the end of the day ang gina-recognize gid sang PFP will be the incumbent Vice Mayor Nicolay Landon. Pila inyo incumbent yung mga councilors? Right now, ang incumbent na graduating actually is around 6 damo. Bago damo gid ba? So new slate. New slate. Sa number 1, Mrs. Patay matapos nga gintiro sang iya nga mister bangod sang pagpangimon. Ginaako man sang suspect sa PNP nga kagabi pa siya nagalibot-libot upod ang bangkay sang iya nga misis sa salakyan. Ginreport sa Dumaguete City PNP nga may auto nga ginpiling sa may taytay sa barangay Tabuk Tubig, Dumaguete City kainas ang kaagahon kag nakita nga may bangkay sa isa ka babayi nga yara sa front seat. Sang ginusisa nahibaluan nga isa ka nurse ang nasapwan nga patay. Sa report sa Negros Oriental Police Provincial Office, 36 anyos ang biktima nga isa ka nurse nga taga Luzon. Sunod sa PNP, nag-away pasado lasay sang kagabi ang biktima kag ang iya 39 anyos nga bana nga isa man ka nurse sa lain man nga ospital. Naiguan sang bala ang liog sang biktima. Dugang pa sa pulis, third party ang ginawayan sang duha. May ginapangimunan ang suspect. Matapos matiruhan sang banang iya asawa, ginlibot-libot niya lang ang salakyan sa Dumaguete. Tub-tub magkaagahon. Samtang yara lang sa sulod man sang salakyan ang bangkay sang iya nga misis. Nadakpan ang bana sa balay sang iya nga abyan kag yara na karon sa kustodiya sang PNP. Ginapangita pa ang pusil nga gingamit sang suspect. Hungod nga wala ginhingadlan sang PNP ang duha kay wala pa makahibalo ang ilang nga mga pamilya sa natabo kag isa ini ka sensitibo nga kaso. Kasuhan sang PNP ang bana sang murder. Sa Good Vibes, mayara sang bag-o nga Japanese restaurant nga yara lang sa sentro sang Bacolod. Authentic Japanese food sa barato nga presyo ang ila nga gina-offer. May report si Romeo Subaldo. Ikaw mismo ang mag-grill sa imong nga wagyu sa Lava Rock. Kag, i-enjoy ang sabor sini samtang nagamelt sa imong nga baba. May gyukatsu man nga i-grill kag i-enjoy ang saboroso nga beef. May sushi nga platter. Mayara man sang sashimi nga platter. Kag, syempre, maki platter. Konnichiwa. Konnichiwa. Saido kasi doso desu. Initanan,
pwede mo ma-enjoy sa Saido Japanese Cuisine Restaurant. Ang Saido, ang ara lang sa tabukid mismo sa Bacolod City Government Center kag sa kilid lang sa Splash Park sa second floor sa 65th Destination Hotel and Residences. At tag-iya sang resto nga si Chef Therese Wanico nga amuman tag-iya sang Nona's Kitchen ang nag-venture naman sa Japanese restaurant. Sila mismo nga pamilya hilig sa Japanese food gani ini naman ang ilang gina-offer sa mga Negrense. We had always loved Japanese food. My family and I, my kids, we love Japanese food. And I wanted to offer affordable Japanese food in Bacolod. Okay, usually based on experience, most Japanese restaurants here are not really that accessible ang price for everybody. So when we thought of another theme for another restaurant, we wanted it to be Japanese and we wanted it to be located in the prime area in Bacolod, which is in the 65th. Kay tungod Japanese resto, hindi madula ang ramen. May tempura. Mas manamit ipare sa tsahan o kun fried rice. Miso soup. Agimono salad. Chicken tepan. Kag madamo pa. Suro sa kay Chef Therese, gusto nila ipa-feel sa mga customer nga daw ara lang sila sa Japan, pinagi sa ilang pagkaon. Authentic Japanese food sa barato nga presyo. With Saido, we offer a culinary journey through Japan. In the heart of the business capital, the new business capital of Bacolod, which is here in the new government center. So you don't have to go to Japan, you don't have to spend a lot, but you can experience Japanese, authentic Japanese cuisine in Bacolod and with a nice view outside. Kagtapos mo kaon, pwede mag-tea kag i-enjoy ang gwa sang restaurant nga malapad nga outdoor space nga overlooking naman sa Bacolod City Government Center. Ma-enjoy mo diri ang culinary journey sa Japan, bisan ara ka sa sentro mismo sang Bacolod City. Kagamuyato ang mga mainit nga balita nga amo na tipon sini nga adlaw. Tubtob sa Lunes, ako si Barbara Mijares. Happy weekend!